Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 14 na bulan sang Marso tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, DepEd Negros Occidental nagklaro. Grade 12 students may examination pa sa Marso 22. Mga opisyal sa Bacolod nga nagtambong sa PCL Convention cleared sa COVID-19 suno kay Vice Mayor Pamilyaran. Talisay PNP padayon ang investigasyon sa kamatayon ni Lopez nga nasapuan patay sa tung Huwebes sang gabi. Balita nasyonal, isyu naton karon ngaga. Ginaldumili sa dalom sang Code Sub Level 2 ang pagpatigayon sang misa kag baglantaw sang sine. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga tuyo sini nga malikawan ang pagtiripon-tipon, mass gathering kag matap na ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ginihimplo ni Duque ang natabo sa South Korea ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 nga nag-umpisa man sa isa ka infected nga pasyente nga nagsimba sa isa ka reliyon. Apila ni Duque sa publiko, magsakripisyo lamang tungod ang ginahimo sang gobyerno para sa proteksyon sang tanan. Karon nga adlaw ginapaabot magapagwa detalyado nga guidelines sa ipatuman nga community quarantine sa National Capital Region. Una na, ginpahayag ni Interior ang Local Government Undersecretary Jonathan Malaya nga makabig nga mass gathering kung ang nagatipon 50 katao sobra. Buot silingon, madala ang misa, paglantaw sang pelikula, pagpamulang kag iban pa nga makabig pagtinipon-tipon sobra 50 katao. Inadili ini agod nga malikawan ang posible pagdugang kag pagtaas pagid sang mga nabiktima sang COVID-19.
sa bilog nga kalibutan subong ginagastuhan na minilyon dolyares lamang matapna mapunggan ang pagdamo sining kagaw nga naglapta na sa bilog nga kalibutan. Dito sa Italia, ang tanan nga simbahan nga Katoliko ginpasira na. Ang iban nga mga pungsod sa karon halos hindi na magpasulod sa iban nga mga bisita kag nagsarurot na ang ekonomiya bangod sining kagaw ining COVID-19 nga gindeklarar na sang World Health Organization nga pandemic. Ang buot silingon, igo yan na ang bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos ang ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Morning. Oy, Sabado subong. Kamustang aton mga kauturan? Panglaka-laka na ang nagapadulong sa mga mall bangod sining katahap bala ining COVID-19. Kung sa bagay, hindi man lahog-lahog kay ini nag-igo na sa bilog nga kalibutan. Kamusta ang bilog nga probinsya? Kamusta ang inyo Sabado? Kamusta ang aton mga merkado? Puno na ini sa mga baligya. Kamusta ang mga presyo naton sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Subong ang nagaman sa patrol Sabado, no? Tiyan mo ni siya. Ginadeklarar ko ini siya nga the best reporter sang Action Radio. Amo ni siya nagaman subong sa aton patrol, si Action John Diaz. Action John, morning. Good morning, Sir Fred. Sa totalan nga mag-action rin namin sa sulat sa mga kolod kay ang pagka-concern gid bala may angot diri sa COVID, hindi na mo sila ka-obvious gid sa totalan nga mga pumuloy diri sa production Fred. Although, may gid mga personal man nagahimo sila nagkaigo man nga tikang para may sila kaugigo nga prevention. Pero usually, mga mo sila mga sitwasyon na mambalaton nga vigilant man o nagalong man. Pero at the same time, baka normal mo ba sa gyapon ang pagsinalayo sa atong tanan nga mga ka-action. Kay even makita naton sa mga sitwasyon kain na lamang sa pila ka mga merkado publika karon nga Action Fred damo-damo gidapon niya ang nagalibot nagapangumpra mga konsumidor nga normal sa gyapon ng mga inadlaw pero may pila gid ka mga lugar man nga ila man mismo ginaligawan agud nga sila man mismo may mga preventive measures nga ginapatigayon. Anyway, Action Fred kinsa to mga kaso na live na lang yung report karon gid lamang ang agaraman diri sa area sa limited public market aton diri gina sa
Parikyan at ginalulantaw Drio ang pinakali naman nga presyo sa mga balakon sa merkado publika. Isa din aton nga natalupangdan nga porti karamong pagdagsa bala sa nga ubad, mga baligya diri abing mga tambo kag iban pa no, mga palakot nga mga ulutanon pero ti ang mga meat shop, mga baboy diri, mga meat bala, mga manok kag iban pa sa gapon ti normal ang ila diri nga pagbaligyanay no, nagapabilin si gapon ang pag-check naton diri sa presyo kag damo pa man gid ang nagabakal action Fred. Kinahanglan maging mo importante kaon kag busog ka, hindi ka dapat yang magpakagutom kay ti amo na lang kagaw nga nagraptam pagutom ka ba kundi diskrasya. Ano diri kita mga staple food ang ato na natin sa atong pabatot sa inyo. Ang pinadiri ka mga witty nga ato na pang tipon gikan naman sa may Libertad Public Market. Na presyo kita diri sang bugas mga kaagson. Kung dito naman kita mga kaagson damo-damo diri nga variety sang bugas ang aton nga check dalawang nga agap kag base man according sa ilabo niya pinaka-standard price nga naman ginasunod gid mismo diri ang ginaling nga bugas lokal ini sa Magkagsyon nagadalaga naman 38 pesos ang kada kilo, pinakabarato na 38 pesos Magkagsyon. Anong itsura sa 30 pesos yan kung hindi na makita gulagagmay lang mga butil na blang ang sa bugas hindi mo naman sila kaputi Magkagsyon pero pwede na kinahanglan na kung ning saktuhan lang ang imo pagbutang sang tubig para hindi sa magtiga ang bugas gid abi amo sini no kag ang pag-consume sa bugas sa 38 pesos ang kada kilo ang kinahanglan man nga immediate o kung hindi gid mapadugayan nga hasta gid magabi kay may mga may possibility ba sa magtrutig ay ni mga kaagson no may man diri aga niyo ang presyo sang bugas kuno dalaga naman 41 pesos ang kada kilo isa man ini sa Will Milled Rice nga lokal pero mayo ni sa kay puti man sa kag ti klolagba man sa iraman nga butil nga naman tag 42 pesos mga kaagson ang kada kilo isa man ni sa kaginaling nga bugas mas puti bagid sa mga kaagson amo nang usually ginalagas sa iban mong puti tapos hindi mo sila kawaho barang iya naman nga sitwasyon mga kaagson may tag 43 pesos may tag 44 pesos ang 44 pesos ini isa rin sa premium grade rice nga Jasmine ang brand mga kaagson ti magsiling kasi nga tag 44 pesos namin naman nasa kay puti-puti man lagba pa rin iya nga butil mga kaagson may mga bugas man nga nagahamboy 47 may nagahamboy man diri nga 48 pesos ang 48 pesos ngayon isa ini sa ka-premium rice nga imported, unbranded, sabot sing wala brand nga nakabutang kay na mga kaagson. And mayari man nga special rice ya, panawagin mo lang yummy rice nga lokal, nga nagadalaga naman 58 pesos ang kada kilo sini. Damo pag ito mga kaagson available nga mga bugas, mayari pag ito ang taga 40 pesos. Kung gusto mo makabulubahado ka, no, anak kami magkaon sang WMR lokal, kaya available man diri sa may Libertad Public Market ang amo siniman nga variety sang bugas. Healthy living ginasunod di mo mahilig ka magkaon sang pula o kung special rice bilang nga lokal no ang pula o kung may punis simbog sa magkagson nga red rice nagadalaga naman sa 53 pesos ang kada kilo sini. Sa tutaran nga magkagson kung may mga okasyon o kung madara nga mga aktibidades mahilig kita magbaligya kung magkaon abi sa mga pagkaon nga himo gikan sa ginatawag nga special rice na pilit. Ang special rice na pilit na kagsyon nagadalaga naman 60 pesos to 63 pesos ang kada kilo sini. Kung nato lang ito ang kagsyon ang wala ang giman na masyado nga pagulang sa presyo sang bugas diri mismo sa may Libertad Public Market. Pero check na ito ang presyo sa nga ito naman nga tanon diri naman sa may merkado publika. Check na ito ang baligya. May mayari din mga pinotos sang tambo, may pinotos diri mga kagsyon sang ano diri ang mga baligya niyan ang mga langka, damo langka mo pinutos mo. Grabe nga pinutos. Good morning. Grabe mo pinutos lang ka na bakala na. Okay pa? Pino ko na muna kada ko. Pila lang ang kilo. 5 kilo. Kuna 5 kilo mga pila. 100 pesos. Ang 5 kilo. Balik 20 pesos ang kada kilo. Okay. Langka na yan. Pero kung ang tambo yan. Nag 100 mong kilo. Mahal ang tambo. 100 ng kilo. Last time, pilang kilo? Mga 80 to, di ba last time? 80. So, subong 100, nagtaas mga 20 pesos. Kaya arayan na ubad, di ba no? Pilang ubad? 30,
30 pesos lang. Ika, binodo mo tamo ubad available. Tamo baligya ubad rin. Pero kung mga mo na mga pakbe, kinilo man na nila. Bilang kilo sa pakbe. 30 pesos, 40 pesos. Yung wala man naging movement ng presyo. Yung pareho lang ang Japon. Musang customer yan. Pigaw, medyo na pigaw compared last time. Ano ba? Coronavirus. Pero at least kamo ya, ang presyo na sa dalom, ginakuha nyo, wala ba niya kataas? Ulang yun, ang pinasulit. 20. 20. Hindi magiging wala man nagbahal, no? Di ba pilang sinasa ko ba? 1? 350. Mahal-mahal yun, magaling. Ang kamatis lang, so nagmahal ko, no? Di ba pilang sa kamatis? 50 pesos kada kilo. Oh, sige. No, thank you, Gida. Good morning. So na Frederick, isa ka, balik yan, dari utan, atong yung check ang presyo dari. Ang bating kamatis, nagmahal yun man, presyo sang uling, nag-aampoy man sa 350 pesos ang kada sakos yun, no? Ang pinotos, tigadalagan man, tagda 20 pesos ang kada kilo. Alam ang pinotos sa 20 pesos man ang presyo sinila. Anyway, tamo ng pinakaulid rin ang presyo naman sa mga balaklod sa Melib, sa public market karon gina mga aga. Kita din na ito na damo pa, may nagdamo. Kinagkinagto, di karon nga aga, matamat ang sunod mga kagsyon. But siringon niya mga tao, dire sunod sa bakulod ya. Di sige mas gyapon, no? Normal mas gyapon na ila naman nga pag sinalayo. Pero hindi na ito, mga kagsyon, sa ito pinakauli nga pag-check balas ang presyo, o rather sa sitwasyon ka mga baligya nga alcohol, ang atong pagkabalaan, ang mga face mask o surgical mask. Lakip pandari ang ginapalayag sa itong N95 mask, mga kagsyon. Gakanubo o gunabi, hindi na mo na sa nakadamong supply. Depende na lang kung matsyampuhan mo nakamot aming supply sa baligya, sa isa naman ka malaligyaan, digto kang makasure ikaw nga available mismo nga baligya nga alcohol. Pero usually, ang pinakaligtas sa itong nga nakuha nga report, kahapon, pag-check na ito sa isang kabutika sa tubang sa Doctor's Hospital, about ang preso action Fred sa 150 ml, nagadalagan man tag 38 pesos, pero tagduwalang yun ka alcohol ang ginabaligya naman. Damo man stock, ano? Damo man stock. Ang stock action Fred, hindi kita mo sinakadamo kay hindi man lipot sa ibalo sa tumakasyon kalabanan gid nagtingog-tingog bakal blas ang una ganyan palayag nga dagpotring nga sitwasyon na sang coronavirus. Pero lately gin control sang mga managbaligya tagduwa na gid lamang ginabaligya sa tagsak individual. Pero kita kinalamas gyapon ang Sir Fred nga sandugang pagiging supply kay kung makita nato nalusyon nga mga butika dala sa Corazon Locsin Monterrey Banang Memorial Regional Hospital do wala na masyado sang supply of Sir Fred sang alcohol nga ginatawag. Misyon man sa gagmay kung lag ko doon sa nakikita sa mga sang baligya. Pero pa tayo ito pag-monitor, pag-secure sa mga lugar nga available para madulong natin sa tumakagson. Kundi sila may uman magkamakalas sa mumaltining kaangay nga mapagkabuta bilang kabahin sa atong preventive measures batok naman sa tining makabalatay nga kagaw action Fred. And ang sa tusun, mga presyo sa balaton sa merkado publika karon gid lamang aga. Raktas sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Tias unas sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Ari ho, mayo nga panugyan. Aber, pulo pa masyar kamuda sa klinika, sa Life Extension Clinic. Sabado subong, gapahuway-huway ang iban nga mga doktor sa libre nga medical check-up kag konsultasyon, pero bukas sila para magbaton sa mga customer nga magbakal sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Ang buot silingon kung ginarekomendar sa mga medical doctor, maayo klase ini. Makapalikaw sa aton sa halos tanan nga pamalatian. Dito sa Amerika, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Makatambal sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 diri sa Bacolod, mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy,
kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Una Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, uy, DepEd Negros Occidental, nagklaro, grade 12 nga mga estudyante ko, no? May examination pa sa Marso 22. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Kahapon nga adlaw ginapresentar ni Negros Occidental Department of Education Schools Division Superintendent nga si Marcet Sabaluca ang schedule sang klase kag iban pang mga aktibidad sa mga pampublikong bulutuan diri sa Negros Occidental. Asuro kay Sabaluca, ang Marso 20 amo ang katapusan nga klase, samtang Marso 22
mayara pa sang dapat nga asikasuhon ang mga grade 12 nga estudyante bangod sila ang magakuha pa sang basic education exit assessment examination nga ginapatigayon nationwide. Ginaklaro man ni Sabaluka nga ang pagpatigayon sang examination pagpatigayon nun sa ginatawag nga staggered basis nga sariin may tag duwa lamang ka grade level sa una man nga duwa ka adlaw agud to nga malikawan ang pagdamo sa mga estudyante ginikanan kag manunudlo. Si Sabaluka isa lamang sa mga nagtambong sa Sinapol kahapon nga ginapatigayon sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial. May kaantanan sa preparasyon sa probinsya batok sa ginakabalakan nga COVID-19. Yari siya Ma'am Sabaluka. The next Monday, our grade 12 students will be taking their basic education exit na examination. That's a national examination for all the grade 12 students. So that will be the last days already. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Action Marlon Herovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Nakabakal na kamo habon 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga kimikal, puro-puro kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. Puno ini sang whitening formula batok sa mga dark spot. Santon Plus Herba nga habon, epektibo ini pangpaputi sang panit, ilok, tuhod kag siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis kabagubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 1736. Una nga bula resulta, 17 kag 36. Second draw, kadua nga bula, 128. Ikadua nga bula resulta, 1 kag 28. Third draw, ikatatlo nga bula, 21-27. Ikatatlo nga bula resulta, 21 kag 27. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod
kasanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Kapi-kapi tanaya, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa sulod sa puluyan sa mga lulo at lula, sa mga ginikanan, kabataan, aber, kapi-kapi kita, Dr. Alfred's Green Coffee. May pasinawan pa, may exam pa, ang grade 12 sa mga ginikanan, bakal ka mo, Dr. Alfred's Green Coffee, paimnang kabataan.
para magpagsik, gabring ilang memorya, na wala ginakapoy, na wala ginatuyo. Amo ni sikreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Manami sini kay non-acidic, non-addictive siya nga kape. So pwede gid sa mga estudyante, labi na gid kung may mga examination. Kay ning Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan gini sa mga scientifico dito sa Amerika. Dito natukian nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa iyan natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway sa second floor sang Lopez Araneta, kagtanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mayong balita, sa COVID-19 may kabalaka, may katahap, may kahadlok. Sa aton mga driver, mayo nga balita, dako-dako nga rollback ang ginpatigayon sang pila ka mga nagabaligya langis sa pungsod. Kay kahapon ang Phoenix Petroleum nagpalayag 3 pesos gid kada litro sang gasolina kag diesel ang sumarurot. Timayon ning balita para sa aton sini nga mga grupo sa transportasyon, pribado ka man kag jeepney di pasahero. Sumarurot ang presyo sang pangkalibutanon nga merkado. Kay man ang gakapot sang presyo ni hindi ang aton gobyerno. Kung ano ang presyuhan ay sa kalibutan, amo man na ang mabatyagan naton sa palibot sang kalibutan. Kung mag-ibwal man ang presyo, kung magsarurot sa merkado pagkalibutan ang langis, masarurot man ang presyo, dalasa man ang pungsod Pilipinas. So, nami, no? Mayong balita. Luwasin ning daw medyo makatalagam nga COVID-19, may mayo man nga balita. Ang pila ka mga kompanya sang lana nga nagpanubo man sang presyo. Kabay pa nga magpadayon, dagko big time nga rollback permi ang aton mabatian para sa benepisyo, labi na gid sa aton mga di pasahero nga salakyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig
at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ini nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Palanakit sang kalutalutahan, epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Labi na gid kung nagabutod ang tiyan sa kabataan, gasakit ang tiyan, sakit puson, amo ini ang ibanyos ninyo. Santon Plus Herbal Oil, epektibo. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan, sa tion sang emergency kag pagkinanglan, sigurado gid inyo ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita ba kadako na sang jackpot 295 milyones 295 million. Kung hindi pag hindi makuha, malabot di siya siguro mga 300 milyones ba sa pagkadako. Kung makajackpot kini sala-sala ka kunin ka makadto. Lipat ka sa COVID-19. Resulta in any order 45, 8, 49, 4, 7, 13. Resulta sang 658 45, 8, 49, 4, 7 kag 13. Sa ilo kita 645, ang jackpot 8 milyones, 8 million. Kombinasyon in any order 2, 39, 23, 44, 35, 25. Resulta sang 645, 2, 39, 23, 44, 35 kag 25. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement
home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to... Standard Time, las 5:32 na. Kung may magtubo nga bukol sa lawas, tunawa na yon pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Abyan, hindi pagpadugaya, kay basi mangin malignan pa na. Kaysa una, ini mga guiter nga ni, bukol sa baga, tumor, basta tumubo sa lawas naton, ginapaoperahan naton. Madamo man ang nagayo, okay man ang pagpaopera, o gali may agi, may pilas, may pinalian, no? May markagid siya. Pero sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, iya ina tunawon. Wala gidyagi. Kakadula lang siya, ginatunaw sang Santon Plus Herbal Capsule. I-kombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo isa,
ang patok subong man ang COVID-19 kuni ginahilanat kataas. Pero kung nakamighty ka, malikaw ikaw sa hilanat, sipon ubo, tragkaso, nagabakod ang lawas mo, nagabakod ang inyo immune system. So, gamit kamo mighty i-kombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ni gabulag ang duwa gaupod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Diri kita, mga opisyal sa Bacolod nga nagtambong sa PCL Convention cleared sa COVID-19 suno kay Vice Mayor Pamilyaran. Detalye sa niyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong action, Fred, cleared ang mga Bacolod City officials nga nagtambong sa Philippine Councilors League o kon PCL Convention sa may Pasay City, tinalikdan nga Pebrero 26 tubtob 28. Ini matapos action, Fred, nga nagtapos na ang 14-day incubation period ni Vice Mayor Cid Pamilyaran kag mga konsehal sa Bacolod City nga nagtambong sa PCL. Kung madumduman action, Fred, mayara sang konsehal sa Negros Oriental nga nagtambong man sa PCL kag nagpositibo sa COVID-19 matapos nga mayara ini sang travel history sa Green Hills sa San Juan City nga mayara sang kompirmado nga kaso sang masakit. Nagpasalamat action, Fred, si Pamilyaran sa mahal nga makaako matapos nga okay ang ila sini nga ginabatsyag. Nag-end na ang amon incubation period na 14 days. Upon consultation, Dr. Buka, praise the Lord, tuloy na kami. Dapat yan, si Bacolod Vice Mayor El Cid Pamilyaran. Sa mga mahilig magkape pero conscious sa ila ikaayong lawas, aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan, Life Extension Coffee Mix, bangod ang ini nga kape, ang maayo sa aton ikaayong lawas. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Rushi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri.
Ika-5, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ika-5, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ika-5, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, talisay PNP padayon ng investigasyon sa kamatayon ni Lopez nga nasapuan patay sa Huwebes sa gabi. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May action Fred, padayon pang investigation karon sang talisay PNP sining pagpatay sa kay Rocky Lopez nga taga Barangay Alihis sining syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Jigger Jimeno, nag-coordinate sila karon sa Bacolod City Police Office matapos mahibalan ngining biktima action na Fred ang kaagi na priso sadto sa kaso man nga pagbaligya sang illegal nga droga galing nakagwa ini bangod sa plea bargaining agreement. Sunod pa ni Jimeno, may ara sang kabudlayan gamay PNP kay wala sang mga katudlo kag witness abi nga makuha nila sa pagwigit sining bangkay sang biktima kag layo ini sa pamalay. Nagalaom ini siya nga makakuha sang iban pagid nga mga information, makagather sang ebidensya agud matumod kung sino man nga mga suspitsadong nagpatay sining nasambit iya nga persona. Sometime ko no sang 2016 bali na-arrest niya siya ko no, drugs ang kaso. Tapos nakagwa ni siya more or less 2 years ago. Nag-abil ni siyang plea bargaining sir. Sa nagligad nga gabi action Fred, kumadumduman sa tumatag palamati ining si Lopez ang ginlutang dira sa may kilid sang highway sa Hacienda Pait, Barangay Matabang, syudad sang Talisay, kaginbinlan pa sang placards action na Fred nga may nakasulat nga hindi na siya makapangawat, makapang-hold up kag iban pa nga mga malain nga tinaga. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na.
mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si... This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Philippine Standard Time, las 5:51 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pato. Pod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Dali lang. Yes, Sir Fred, no? Sa Go. Sa personal, ang personal nga nagpadangat sa reklamo naman sa mga kapulisan matapos sa ginaligara nga takna launa imedya kahapon Sir Fred. Ining iya naman nga cellphone nga ginabawanta nagabalot ini tantay 5,000 ka pesos kanabutan naman sa iya naman diri nga bulsa ang nadula na. Alegasyon diri sang tagreklamo nga ginkilala naman kay Aya Razote, legal ang edad, residente mismo sang barangay Villamonte, Ciudad Mansang, Bacolod. O pwede ni actually ang iya naman nga bata bala nga isa ka 18 anyos nga babae action na Fred padulong sila sa isa ka fast food chain ara na sila sa sulod sang digto ni Darius Cobian nga iya cellphone ang nadula nagintinguan pa nila malocate yung mamalikan ang lugar agad base makit-an nila posible digto sa ginakamtangan apang wala na to digto sila naman nga pagbalik sa dugang pagigbalita isa man diri ka 32 anyos nga lalaki inisaging kilala kay Rolito Guanzon, residente sang Fort Road, Aluna Yulo Extension, Barangay 35, Sunod sang Bacolod. Ang personal nga nagpadangat sang reklamo sa mga kapulisan. Kaging-aligar nga kahapon, tag na 5 sa ngapon, ina na diskubriyan ang isa nila kaginasagot nga sapat ang tinday bla no isa Carabao Action Fred nga nagaduag sang itom ini kag may marka sa actually nga JOJR 15 kini kinabanta nagabalor 21,000 ka pesos. Aligasyon rin nila ginbutang to nila bala dito sa may Idol Land o kung sa mga lamunan sa area sa likod ginamang sa Trinity Christian School sa Villangila sa Division Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod ay pero mo pagbalik nila sa hapon ay got na lang bilin ang Carabao Action Fred wala na.
Kaya ang paninabalik, apang tiwala lagi nila Action Fred nga nakitaan ining karamo even dito mismo sa kakampuhan. Isa man ka 33 anyos kilalaki, ginkilala naman kay Jesmar Aguilar, residente sa Lot 22, Block 14, Shrine Road, Rosario Heights Subdivision, Barangay Tikuling, Salad, San Bacolod. Ang personal nga nabadangat sa reklamo nga tak na 9 kahapon gidamang sang aga. Ini nga persona kubiyan niya nga iya mismo nga wallet. May uno din pila ka mga personal nga pagkabutang, mga cards, mga pilaman ka mga IDs, Action Fred kwarta, nga masurusubay sa mga kalibo ang nadula. Aligasyon doon sa pagreklamo posible naging kawat sa wala niya may o kung makilalaan nga persona. Tandaan mga kagsyon nga isa sa marason sa pagtugas sa balakihan sa aton lawas among pagguyang o kunang paglubos sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa aton lawas sa may dako nga papel sa pagubas ng aton immune function. Ang dapat imoon simple ginamang mga kaksyon. Pagkasgugon kagpasanyugon ng inyong immune function. Paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit ng Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product. Aprobado sa FDA Philippines. Ganun na pang kaksyon magbakal na sa Super Fiber. Ini mismo mahimo mabakal. Sila naman doon klinika. Nahamta naman sa JA7 Building. Tupag ginamang sa DHS. Sa tunga-tunga sa Dalan Galo. Kag Burgos Lacson, Surat sang Bacolod. Rekta sa Matron, ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa Matron sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos,
kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ng mga Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na lasais. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon